Sa Bacolod City naman, bangkay isang lalaki na sapuan sa idalom sang Pika-Pika. Patay na sa nakitaan sa idalom sang Pika-Pika sa Barangay 1, Bacolod City, si Salvador Barredo, 54 anyos, residente man sa nasambit nga barangay. Ginapahayag masami ini nga nagapahubog. Kagabi, wala naging katingala sa imang himata nga wala ini nakapauli sa pagpati nga nag-inom-inom naman ini. Apang sang aga, nasapuan na lang ini. Posible sunod sa kapulisan nga aksidente ini nga nahulog bangod sa tuman nga kahulugbon. May nakita niya pila sa iya ulo nga ginatudlo rason sang iya kamatayon. Ang mga kasilingan ni Barredo nga manog pangisda ang nakakita sa iya bangkay. Pulok ang mga punong barangay sa Iloilo City ang natukiban nga naga-jumper. Suno kay More Power spokesperson Jonathan Cabrera, hindi tanan nga punong barangay ang nadakpan nga nagatakod sang ila illegal connection. Ganigin pasaka nila ang kaso pinaagi sa regular filing. Santo sa record sang More Power, ang may mga illegal connection amo sanday punong barangay Eliodoro Ledesma, sang Argilias Haro, Rizalino Salazar, sang Maria Clara City Proper, Rex Halbuena sang Demokrasya Haro, Maricon Sumpio sang Alalasan La Paz, Rene Fermeza sang Kaingin La Paz, punong barangay Ising Villanueva sang South San Jose Molo, punong barangay Tracy Havillana sang Lubok Lapuz, Sergio Espinosa sang Dalarama City Proper, Nestor Munoz sang Salvacion Habog-Habog Molo, kag punong barangay Pascual Espinosa sang San Juan Molo. Pila sa ila ang nagbayad sang differential billing agud hindi mapasakaan sang kaso. Sa subong, naglabot na sa 830 ka mga persona ang ginkasuhan sang kumpanya bangod sang illegal connection. Kung sino yung ang mga nauna, whether barangay official man sila o pumuntao, mo ang gina-priority sa legal. So, ang iba na, why pa malampot, no, sa nga napadalaan sa demand letter.